Nagdala na naman sang kasadya kag dalakuan nga mga papremyo ang Bombo Radio kag Star FM sa ika-pitong Palengke Draw sang Suwerte sa Palengke Promo 2026. Kapon nga adlaw ginihiwat ini sa Iloilo Terminal Market o kun super. Pulo ka promo participants sa nakabaton sang tag 1,000 ka pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack. Ini nga gift pack ang ginalakipan sa isa ka balde nga oro kan nga may sulod nga isa ka box ng MX3 coffee nga may puno sa mga sachets kag may duwaman ka packs ang kamayabihon kag 3 ka lata sang holiday beef loaf. Yari ang mga maswerte nga tagdaog Jersil Gabrilio, 36 anyos, ang San Juan Molo, Iloilo City, nga nagamit sa proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Francisco Doliete, 73 anyos, ang Dungon ay Haro, Iloilo City, nagamit naman sa proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Merlinda Regulason, 61 anyos, sang Barangay Takas, Haro, Iloilo City, nagamit sa proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Nemia Glomo, 78 anyos, sang South Baluarte Molo, Iloilo City, nga nagamit sa proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Teresa Espiritu, 55 anyos, sang Figueroa Street, Bonifacio, Arevalo, Iloilo City, nagamit sa proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Madeline Nacional, 71 anyos, sang Kalahunan, Mandurriao, Iloilo City, nagamit sa proof of purchase nga Omega Pain Killer. Alma Torres, 57 anyos, sang Commission Civil Street, Iloilo City, Oconharo, Iloilo City, nga nagamit sa proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Juliet Aguilar, 54 anyos, sang Barangay Rizal, Palapala City proper, nagamit naman sa proof of purchase nga Art Florete coupon. Jerry Bretania Sr., 70 anyos, sang Monica Blooming Street City proper, nagamit sa proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Maria Corazon Bialen, 73 anyos, sang Barangay Pahonap, Nod Leganes, Iloilo, nagamit naman sa proof of purchase nga Art Florete coupon. Yari bala, pamatian kaglantawan nato ng isa ka winner nga si Corazon Bialen nga taga Leganes, Iloilo. Super good ang swerte ko diri sa Super Subo nga August 22. Isa ako nga nagdaog sa ikapito nga palengke draw sang swerte sa palengke 2026 sang Bombo Radio kag Star FM diri sa Iloilo Terminal Market. Ako si Maria Corazon Bialen, nagaedad sang 73 years old, kag residente sang Pahaw Napnod, Leganes. Nagamit ako sang propo purchase nga R. Florete coupons. Nagdaog ako sang 1,000 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift packs. Ini nga gift packs ang ginalakipan sa isa ka balde nga urukan nga may sulod sa isa ka box kang MX3 coffee kag may 10 ka sachet kag duha ka packs nga kumiya bihon kag 3 ka lata nga holiday beef loaf. Isipon ko ang ako na daog. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Bakal ko sa kinanglanon sa sulod balay. Pasalamat gid ako sa Ginoo nga gintagaan niya ko kahigayunan nga nakadaog ako sa market daw diri sa Super. Kag labi sa nga tanan sa management and staff sang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Star FM is all for you. Yari naman ang isa pa ka mapalaron nga tagdaog si Madeline Nacional nga una pa lang nga nakadaog sa promo sang Bombo Radio. Mabatian kag malantawan na naman ako sang akon pamilya kag mga abyan. Bangod nagdaog ako sa promo sang Bombo Radio kag Star FM. Nabunutan ako sa ikapito nga palengke draw diri sa Iloilo Terminal Market subong nga August 22. Ako si Madeline Nacional nga nagaedad sang 71 years old kag residente sang Kalahunan, Mandurriao, Iloilo City. Nagamit ako sang propo purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Nagdaog ako sang 1,000 nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack. Ini nga gift pack nga ginalakipan sang isa ka balde nga urukan nga may sulod nga isa ka box sang MX3 coffee nga may napulo ka mga sachet kag duha ka pack sang kubiya bihon kag 3 ka lata sang holiday beef loaf.
Isipon ko ang kwarta nga ako nadagaan. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Ang hindi nga kwarta nga ako nadagaan, ibakal ko naman sang proof of purchase. Nga ipa-entra ko sa raffle draws sa swerte sa palengke. Basta magdaog pa ako sang 1 million pesos. Sa tanan nga mga kaparintihan kag mga kakilala ko, mag-intra kamo para maswertihan. First time ko palang ini nga nagdaog sa Bombo Radio. Kag naka-jackpot ako sang 1,000 pesos nga cash. Kag 500 nga worth of purchase nga isa ka balde sang urukan. Basta Radio Bombo. Star FM is all for you. Magluwas sa mga pahampang, nag-enjoy man ang mga promo participants sa Dance Kag Video Kit Challenge. Winner sa Video Kit Challenge si June Horario, sang barangay Kasing-Kasing Molo, Iloilo City. Nagkanta siya sang magpakailanman, kag nagdaog sang 500 pesos. Yan ang kabayan sa iyang winning performance. Sana'y laging kapiling, yan ang aking dalangin. Magpakailanman, hindi magbabago ang sinisigaw ng aking puso. Winner naman sa Dance Challenge si Arlene Piñol sang Mansaya Lapos, Iloilo City nga nakabaton man sang premyo nga 500 pesos. Kabombo, magtipo ng kamo sang madamo giga entries. Kay base kamo naman ang maswatihan nga magdaog ilabi na sa naghilapit nga grand draw.